Ang shear line ang nag-apekto karon sa nasidlangan nga bahin sang Central Luzon. Ang northwest monsoon nag-apekto sa bugos nga Northern Luzon. Samtang ang intertropical convergence zone ang nag-apekto naman sa Southern Mindanao. Ang Western Visayas kalakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod mangin magalumon ng kalangitan nga may laptalap na kapagulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan naminhan na sidlangan ang mamatyagan naman sa isla sang Negros. Samtang ang adlaw na butlak las 5:56 kay na magatunod naman las 5:28 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 24 degrees Celsius tutob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning naliwat mga ka-aksyon kag welcome na diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton nga mga ka-aksyon dira share kita sa aton nga FB Live. Sa mga taga EFC dira good morning sa inyo, no? Merry Christmas kuno EFC, tamyaw ni Bia Jonathan si kumare niya Ma'am Vanessa Mayo kag si kumare Jinky di Alagdon. Ba mga kuan niya? Mga sponsors ni kuan ni Baby Talia pag bunyag. Sino nakakadto ta pag bunyag? Wala, I think. Nakita ko sa picture. Nga taga Dre sa Action. So, wala Action Boy. Do maninay man to sila ni Kwan? Ni Miles? Oo, ano taga nga adlaw na Sunday? Sunday. At nagsinako, lapyo man halin sa Christmas party. Siguro, gin-bike lang from Acacia to Banago. Oo, ang ano bala, ang daog siya by bike. Si Ann nga niya gin-bike ang Acacia pa station. Ay, gali ka? Pwede pagkabot ko, nabta ko nga. Si Jumaris ang... gin-bike lang gali. Yan, nakadaog siya bike. Si Jumaris ang Domingo. Alas 2 na nga pa da siya sa hapon, ha? 2:30, giti ka ni. 2:30 na? Nabtan pa siya sang mga... Arana? Tang nag-Christmas party. Oo, nga pa siya. Nga pa siya. Gina-check ko gigani kay basi way na siya gaginhawa. Gani. Basta ang tabo lang nga Jones. Gamo pag siya do paka. Ano Jones pa kaya si Jones lang say banya gatakilid or gamo. Kaya sa nablo kasi Jumarina na sa kaya mo kaya na sa pirmi mahubog na sa kaya lang sa gulpi. Ay ka. Sige. Enrique Caballo Subaldo Jr., maayong aga. Oy, kay Lester Ray Benitez, good morning mandira sa imo sa Auckland, New Zealand. Nag-send naman sa 200 stars. Siya na din sa mga pinaka-kwan? Siya na din pinaka-highest mga kwan, nga star senders. Thank you, Gid. Karon na may mga rakita nga sap pamaskwa mga ka-aksyon. Standby sa atong dira nga may mga entries. May sap pamaskwa kita karon basta hindi kita malipat. I-remind ka na ligad, ko na-remind, no? Sige, anyway. Kay Miss Jinky di Alagdon dira sa Phoenix, Arizona. Good morning, no? Sige, ano ning mga muni? Sige lang. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo. Happy holidays to you all dira sa US, no? Kag si Maninoy mo kay dito mo One Ball Gallo. Yeah. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo, happy holidays dira sa inyo. Happy holidays to you. Ang mga maninay stateside. Si Ma'am Van, mga stateside kuno ang mga maninay ni Baby Thalia. Ngawan sila ka maninay sa kay Baby Tantan? Sila ni Kwan? Hindi ka mo marihays ni sa kay Kwan, kay Tantan? Sino si Miles? Hindi si Kwan Blas, sila ni Ma'am Vanessa Mayo? Si kay Tantan Si Ma'am Van Ihado yan na si Tantan. Okay. Sa kay Thalia sila man? Hindi na goro, pwede. hindi na goro. Si ano goro, I think si Miss Jinky. Si Miss Jinky. Ang maninay ni Thalia. Kuan lang galing kay ti nauna akong ipinanganak kun wa tani ako tani maninay ko man sila kun kuan mo. Gani ma. Kalain. Tani maninay mo sa. Pwede mo man sa ko maninay sa imo nga Yan Sa imo nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:13. Aksyon Balita Morning Edition.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 7:13. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagaplano ko ng siyudad sa Bacolod nga magdeklarar sa state of calamity bangod sa halit nga gintugan ni Bagyong Odette. Sunod kay Bacolod City Mayor Evilio Lunardia sa piyak nga wala sa mga fatalities o nagkalamatay sa siyudad, madamo man sa mga propiedad nga nagkalaguba. Giluyag man sa alkalde nga buligan ang mga pamilya nga nadulaan sang puluyan ilabi na ang mga naga-istar sa kilid sang baybay nga tuman nga naapektuhan sang bagyo. Nagalaom si Leonardia nga magapasar ang sangguniang panlungsod sang resolusyon para mabuligan ang mga biktima sang bagyo. Liwat naman ang pahayag ni Leonardia nga ang mga pamilya nga totally destroyed ang balay, ang mga baton sang 10,000 pesos kag 5,000 pesos naman sa mga partially damaged. Sa record sang Department of Social Services and Development, nagdangat sa 3,578 ang partially destroyed nga mabalay, kag 6,606 naman ang partially damaged. Ginpalabot ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte ang pagpanamyaw ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga Bacolodnon. Suno kay Duterte, nagalaom ang iaamay nga hilway sa COVID-19 ng mga Bacolodnon. Dugang pa nagapangamuyo man ang Presidente nga makasaulog sa malipayon nga ang mga Bacolodnon sa Paskwa kag pagsugalaw sang bag-ong tuig. Nagapasalamat man si Duterte sa pagsuporta sa administrasyon sang iya nga amay. Samtang bilog nga syudad sa Sipalay ang ginlaslasan sang Bagyo Odette. Suno kay Ivy Lynn Gallinero, ang OIC sang City Social Workers Development Office sa syudad sa Sipalay, naglambot na sa 19,154 ka pamilya nga ginalakipan nila sang 79,199 ka individual ang nabiktima. Nagdangat man sa 9,793 ang mga partially damaged nga mabalay, kag 2,909 ang totally destroyed nga mga puluyan. Nagapabilin sa evacuation center ang 1,254 ka individual kung 301 pa ka pamilya. Ang Sipalay ang mayara sang 17 ka barangay. Wala naman undar paghatag sang ayuda sang LGU sa mga apektado. Ginpahayag ni Junilo Bogtay, si Palaya DRRM Coordinator, nga wala nagkulang ang local government unit sa pagpahibalo sa pumuluyo sa mga bagyo Odette. Suno kay Bogtay, nagpatigayon sila sa rekorida sa mga barangay, kag ginmeeting man ang mga barangay opisyal. Dugang pa sini nag-evacuate ang maini pero iban nga wala nagpadulog sa evacuation center. Palayag pa sini nagpatigayon pagin sila sang pagpang-rescue sang gabi apan naguntat sila sa hindi na masarangan ang hangin kag ulan. Nagpatigayon naman sang aerial ocular inspection si Governor Bong Lacson sa mga lugar nga napektuhan sa super bagyo nga Odette sa sur sang Negros Occidental kahapon sang hapon. Kaupod sang komandador si 303rd Brigade Commander General Inocencio Pasaporte kag 3rd Infantry Division Commander Benedict Arevalo. Ginhimo ni Lacson ang inspeksyon kadungan sa pagbisita ni Presidente Rodrigo Duterte sa among nga mga lugar. Sa inisyal nga datos sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, malapit 6 bilyones pesos ang balor sang kalitan sang Bagyo Odette sa mga propiedad, pananom kag kasapatan sa bugos nga probinsya. Naglabot sa 17 ang patay, kag 7 ang missing bangod sa Bagyo Odette sa syudad sang Sipalay. Suno kay Junilo Bogtay, Sipalay DRRM Coordinator, hindi pa lang ang nabaton nila nga report kag posible nga madugangan pa. Dugang pa siniya nagkalamatan, nagkalakitaan sa suba sang Taungan, Barangay Montilla, Santa Iban, natumbahan sang kahoy sa Ilapulian. Karon sila nagapadayon ng search and retrieval operation sa iban pa nga missing. Pagpabalik sa supply sang kuryente kag communication services, ginmando ni Presidente Duterte nga hatagan prioridad. Samtang kadamuhon sa mga nagkalamatay bangod sa Bagyo Odette, padayon nga nagadugang. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Mga ka-aksyon, masami kabala nga malipaton na budlayan magpaminsar kag daw pigaw ang concentration. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Sige, good morning liwat mga ka-aksyon. Kada nabi action doors kay may Sige, sabat pa ko din nga importante oh. Okay, kaya ano natakagina kay Maldita ako. Dodri na to siya. Good morning, watching from Hong Kong, sir. And madam, madam. Proud taga barangay Magbalyo, Cabancalan City. Kamusta na ihan ang akon ka barangay Subong? Apektado gid sila sang Typhoon Odette. Yes, Subong ang Cabancalan. Damo gito Subong apektado sining Bagyo Odette, pero sige lang amat-amat lang pagbangon sang mga Kabankalanon. So, kwanta niya, kita pa nga mga Pinoy, kita pa nga pagkatanga Negros, we will overcome
sang sining kwan. Kwantaya mo ng resilient kita mo, no? Correct. Although nga ti kadamo ga kon giti ga batsyag man ta sang naagyan bala sa aton nga mga kaaksyon. Pero let's just be positive nga ma-overcome ta ni tanan, malampuwasan ta ni tanan ang ining mga naagyan naton. Okay? Yeah. Sige. Kay Middle Mist Camelia Goodman, good PM Tita Star Mayo, dara sa Minnesota, good morning, dara sa akon mama Neneng, kag Papa Cormel, dara sa Barangay Dumanen, watching from Chicago, Illinois, USA. Dito ko na kadto si Ma'am Van nagligal ay, no? Ay, feeling ko man. Oh, good morning dara sa inyo sa may Chicago. Ay, basi good afternoon to dito ilang balo. Sa Chicago, Illinois, USA. Basi hinablos ni Guro ni Ma'am Van ay. Base, oo. Kag si Miss Jinky Dialag doon, siling niya Action Boy, ikaw mamaninoy sa kasal sang anak ko. Uy, Agoy, ay naman, maninoy of ay the year naman. extended 2022 gid ni. Na base ma-surpass niya panibla ang 2021 kong record. Wala. Maninoy of the year siya pala sa mga 2021 Miss Jinky. So, for sure, ang kasal ni Guro sang bata ni Miss Jinky 2022 na ni. Kaya kung sino nga December, dapat na-inform na ka na November pa lang. Correct. Grabe nga analyze nyo. So, feeling ko, Maninoy of the year kagyapon 2022. Grabe na ganyang award mo, Action Boy. Ikaw na gid siya. Kaya kuya kung sa basta maninoy, hindi na kuya sa bata, ha? Sa ano lang. Kasal na ta iya. Yes, sa kasal na lang. Okay? So, hindi na ko mabangbang ang imo nga, mga kadamuon sa imo mga ihadas, lihados. Pero okay lang nabot silingon. Nakita nila nga sarang mo ang kaya mo ang responsibilidad sa isa ka manino. Yes, second hindi lang sa father. paghatag sa gift, kundi sa pag-advise in times na hindi na sila maintindihan nga duwa. Ay, Because ang maninoy, ginkuha nyo na para nga mangin second parent nyo. Hindi para inyo nga Manog Pasko. inyo nga giver and provider. Hindi Charis. saya. Manog ka na So, second mana parent siya. nyo. Okay, di ba? Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Wanks Kelly Morales. Dira sa kuha kay Abi dira, kumusta ka mo dira? Merry Christmas sa inyo, sa kay Natnat kay August. Merry Christmas dira sa inyo. Georgia Gargasiran, ara karon si Miss Georgia? Yes, Ara kagid madam ha, kay para makabanding-banding kita ha. We expect you to be there. Christine Menyas Villalobos, ara man na siya. Hindi na magdala si Lig. Pwede siya kadala si Lig? magdala sa nga mo may pa sa Ay, bongga si Christine. May pa Kasi magdala ka si Lig. Yawang ka na karon dala. Bayaya sa yawang kadala. Or pwede mo siya kadala kay Baklon tae, no? Damol pa tawon pa ito di ka ginagawa ko. Hindi ta pwede hindi ta pwede pang hatag, pamaskwa. Oo, pwede. Ano nang tabo? Solama Barnatsa. Sawari ka, dara sa may Thailand. Yeah. Kag sa iya family sa may dinto. Sa Handumanan. Handumanan. Bisan mabudlay ko ng sitwasyon ta subong, there are still so many things to be thankful Yes, for. correct. Yes. Correct na iya Sana sa dira imo. ang pagpabili naton nga healthy despite Of sa course. sini nga pandemic. Ang importante, Buhi. Kaga ginawa. At ginawa ka man kay buhi ka Buhi mo. naman. ah, Kalain. kaga Jean Ostan. Kumusta ang schedule sang box ko no karong adlaw? May Ay, actually, ang BCPO, ang Bacolod PIO, wala pa naka-post sa schedule for today. Pero kagapon niya may ara tani. Galing kang today, wala. okay. Oo, wala pa sila ka-update. I-check mo lang later, ma'am, sa Facebook page sang Bacolod City PIO. Kay Draga post na sila sang schedule. Kung may schedule, gid man subong. Pero nabalang ko, Action Boy, ang ikaduha lang nga bayanihan, bakunahan bala. I-ano sang national government sa 27? 28, 29. Okay. Oo. Kaya daw ang pagbagyo, tabi daw jutay, kaya tungod bagyo mo, no? Correct. May mga lugar, especially diri man sa aton nga affected sang bagyo, wala naka-participate sa ning bayanihan bakunahan. Okay? Marilo Malalay, good morning sir and ma'am Kawayan. Ma'am Kawaya, sa Kawayan ko Pero for sure nga may vaccination gid today, Action Boy. For sure kay nadumduman ko sa interview kay Doc Sorongon sa Action Hotline bala before sang 15, December 15, kaya gin-extend nila up to 22 kuno ang vaccination. Nga mo nang bayanihan bakunahan. Tigaling kay nagbagyo, so amo na. Kay Jinky ay gali ka, wala pa Action Dorel Ang ano tong wala pa?
Ang ano gani, Miss Jiggy? Ha? Wala pa. Wala pa nabalaan, guro, kung saan ang kasal. Ano mangkot ka? Wala man. Pero Awa. siling ko base sa 2022. Wala pa man. Pero yung kaso, ginman, nga magpakasal ng bata ni Miss Jinky, maninoy ka na. Kumbaga, May nakaset na iya. Mayara ko gani nga ginaagad ko manino. Ito pala ko kadugay pa to ya. Ah. Ya tungod si imo padali pag ginahan. Bongga. Si Kashmir pala, bata ni Asa Virgie. 2025 pa dapat iya kasal? 2023. Kung kadugay pa to ya. Nya ti dali unta si manino mo dali. Standby na sa mga balita national. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kagang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga natungdan nga ahensya nga ihatagan prioridad ang pagpabalik sa supply sang kuryente kag communication services sa mga lugar nga napektuhan sang Bagyo Odette. Madasing ang pagpadala sang health personnel sa mga lugar nga napektuhan sang bagyo kag ang provision sang emergency food aid sa mga temporary shelters para sa mga biktima sang natural nga kalamidad. Ginpahayag ni acting presidential spokesman kag Cabinet Secretary Carlo Nograles nga naghatag na sang direktiba ang presidente matapos nga personal siya gin-assess ang halit nga kahimuan sang bagyo sa ginhimo nga pagbisita sa Siargao Island sa Surigao del Norte, Dinagat Island sa Mindanao, Maasin City sa Southern Leyte, kag diri sa Visayas Region. Gin-appoint naman si Social Welfare Secretary Rolando Bautista bilang crisis manager sa Surigao del Norte kag Dinagat Island. Luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga mas madamo nga pondo halin sa ginadusok nga national budget para sa 2022 ang mausar para sa response and recovery efforts sa mga lugar nga napektuhan sang Bagyo Odette. Ginpahayag man sang presidente ang handom niya nga personal nga bisitahon ang Cebu kag Bohol subong nga semana. Samtang ginmando sang presidente kay Energy Secretary Alfonso Cuse nga tagan atensyon ang pribado nga sektor nga buligan kag inganyuhon ang mga gas stations nga magbukas kag mag-operate. Padayon ang pagtaas ng kadamuon sa mga nagkalamatay sa paglaslas ng Bagyo Odette. Tubtub kahapon sang aga, Disyembre 20 nga record. 208 na ang na-record nga nagkalamatay, magluwas pa sa 52 nga missing, kag 239 nga pilason. Ang kadamuon ang base ni sinabaton nga mga datos sang Campo Crame gikan sa regional offices. Ang ipadalhan naman sa impormasyon sang Provincial Police. Ginklaro naman ni PNP spokesman Colonel Roderick Alba nga mga nabaton nila nga datos angot sa marapatay ang ginakinanglan nga ma-verify anay sang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Gintumod sang Department of Health ang 5 ka mga lugar sa pungsod nga may nakitaan nga positive growth rate sa nakaligad nga 1 ug 2 ka semana. Base sa datos ng Department of Health, naka-record ang Iligan City sa 2-week positive growth rate nga 237.5%, 100% sa Olongapo City, 50% sa Camiguin, 40% sa Tawi-Tawi, kag 75% sa Aklan. Apang ginklaro ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga mahimo nga dulot sang mataas nga growth rate sang small baseline number sang 5 ka mga lugar. Nausik lang ang isa ka tos ka vial sang Pfizer COVID-19 vaccine sa Iloilo bangod sa power interruption dala sa Bagyo Odette.
nga nag-igo sa Visayas kag Mindanao. Sunod sa Department of Health, ang bakuna kauna mga bakuna nga nausik among sa banwas ang Bingawan sa Iloilo. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, padayon pa ang assessment sa Central Visayas, Eastern Visayas kag Caraga. Dugang pa, ilisan sa National Vaccines Operations Center ang stock sa Region 6. Nagpapanaog naman sang panugyan ang NVOC kundi nagamando nga dapat i-monitor sang regional kag local vaccination centers ang temperatura sa ilang cold chain facilities. Ginanunsyo sa Department of Health nga may pila na ka mga local government unit ang nga magpatigayon sa ikaduhang round sa pagpangbakuna sa Disyembre 27 to 28. Ini nga mga LGU ang kalakip sa natrasar ang vaccination program bago sa paglaslas ng Bagyo Odette. Suno kay Health Undersecretary Mirna Cabotake, 639 ka mga LGU ang wala makapatigayon sa second round sa vaccination bago sa bagyo nga nagapekto sa Central kag Southern Philippines. Samtang hindi pa makasiguro si Cabotake kung saan ipadayon ang pagbakuna sa Central Visayas nga isa sa pinaka-naapektuhan sang bagyo. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin sus delikado gid ina budbus. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Tunet Ingada Obrique Ejercito. Morning ko na Pinas, mustarada pamili ko, taga Pontevedra, pamili Ejercito. Ay, teka may diya ka Sundorer, kumusta iya pamilya? Basti okay lamang guro Kahit yang hinigarando wala gid man mayo. Although Balaw ka Tunet, way lang ang communication, sumong mula bulubudlay lang no? Mula na bulubudlay. Pero ang kontakasan Enrique, ala taga Pontevedra, hindi gid man hindi ang Pontevedra not so much ang kuan no. So although may nagkalatumba man tong mga kahoy pero kailang may mga kuryente naman gani sa ilang area man. Rochelle Evangelista, si Rochelle Evangelista no? Nagpa-dawis. Okay. Ato bala ng istorya ko si mo bala nga may kapangayo obla bulig sa akon parte sa mental health problem. So, ginkantuan ko to ako ng pamilya, kay gin-refer ko ni sila sa kay Congressman Greg Sataya. So, medyo tayo nga problema ang isa na kabata. So, gin-refer ko to, kay ginkantuan ko to, kay ginkuha ko ang ilang contact na details bla. Para nga matawagan sila sa opisina ni Congressman Greg para mabuligan. Kay basta mga mental health problems na may mga intervention ni mo ang opisina ni Kwan. Ni Congressman Greg Sataya. Siya ginaganda ng main author by sang Mental Health Act for Universities and Colleges. Correct. Ito daw concern sila sa mental health problems. Paano siya kabalo nga ato gapon? Ambo tagi na monitor ako guro. May nanugi tagi dira ako dampi si Rochelle. Base ko. Yan ang monitor ako. Lagi na monitor yung action boy kabalo siya kundi kaya gakantoy Dali balago to nagapit lang ko kuha ko lang mga details nila. Kay para mabuligan.
Yeah. Homa Lumena, good morning man. Dennis Nuestro. Kay F. Smart Tadeo Salcedo, Merry Christmas man sa imo dira. Ha? Kay Toto Asis. Yes. Kagtamya ko lang liwat si Sir Edwin Pineda, Action Boy, is watching with us. Good Yes, morning. good morning. Dara sa imo. Good morning sa Sa imo. may New Jersey. New Jersey. Si buddy ko, Dr. Matt Mayo. Yes, your buddy. Buddy. Kag si Ma'am Vanessa Mayo. Sa Si Minnesota. Gaugtas na ni kuno si Ma'am Van mo, kaya iya nga ginpadala, bala nga daw box. 4 months ago pa. Ay, grabe. Oo. So, mugin na kayo siya, especially dan holiday, Oo. season. Ti abot ang balbay isang isang field post man to gani nga dapat early padala gid eh. What do you mean early? Mga January pa lang? Ay, hindi man, January, super early Di 4 months pa to ago? Oo, ti galing kay US, sabi halin mo, te, sa may bagay. kabudlayan ginaya. Hindi dan basta-basta man. Si ihada ko kuan wala nang Sige lang, test. ma'am, na makaulat man. Sila Sila ang mga kami. Ay, sorry. Wala man sila, ma'am, yung mabato ng box. expecting. Hindi ka actually nagambal siya. Nag-message siya nga may gito ko, no? May padala siya. September pa to kuno ho. Eh, Dapat 57 days na dapat mga 2 months lang. sobra niya gali. Di 4 months naman, 4 months na. Sakay ihada ko test mo rayama bla na mo mana. Sang nagligad pa na sa nag-text ako niya, Action Boy, nagalutaw na to, nagakuha na. Nagalutaw na bla. Kagay. Ipaano din na. Marjon Muriyama, Marjon Rivera, good morning man. Kay Anthony Rivera. Sakay Chona. Trinilia, good morning. Good morning man da kay Pambong Rivera, Pambong. Bampong kli, Bampong. Pampong. Oo. Sige. Kay parente, ito gali ni Rochelle ang gingantuan ko kahapon. Parinte niya. So, nakabalo siya. Baway gid siya ka mutik, Action Boy nga. Nga ato ko to. Oo, nga. Kaya dali man lang ko to, nag-agi lang ko, nagkuha lang ko details. So, padala ko to kay Attorney Mark Mayo. Mark Mayo, gali. Kay Attorney Mark Mayo, ginpadala ko to. So, siya na to, ginatugyanan ko nga tagaan sa pagtamod ang problema. Migo tada Ricky Malala, mga agaman, ano? Si Jonald ganit, no? Jonald Andrade. Good morning, man. Good morning, man. Jeneline Bandoha, good morning, man. Keep safe lang. God bless man sa imo. Kay Migo Corone Vega, bla, good morning, mandra. Kay Bobby. Kay Migo ko Bobby Rojas. Kay Councilor Cindy Rojas, bala, nagligan, may ginayo man kundi sa ilang. Hindi man para sa ako na, kundi nga pabuligan. Kadasig man lang masayla si Bobby, istoryahan mo, kadasig mag-aksyon mo aksyon. Do kilat, magaling. Daw kilat. Bobby, kilat! Inimuan pag unga. Kilat sa pagbulig. Para dayon, huwag ka nag-isti pa. Kung sa bagay, sila kung balon ko bala, daw na sila pamangkot nga muna mo. Tuway na pagsiling mo na una sila dayon. Basta, ano lang. Ako nga dati, basta mga ako, buligan pa, hindi lang basta para sa akon. Huwag ko na nahuya ya. Uy, siyempre. Pero kung para ganit sa akon, doon nahuya ko na. Siyempre, huya ka man. Pero kung hindi para sa akon, huwag ko na nahuya ya. Ikaw ya. Good. Uy, alanganan. No? Para sa iba niya tao. Ginakuha ko pa na ganing imo nga mga talents sa musina. Kaya kisabisan di para sa ako, nahuya ko. Di, basta hindi para sa imo, hindi ka din mo ya. Sige. Balo ka, one way man asa nga makabulig ka sa iban mo. Correct. Through other people, ikaw mismo kuan ka man mo gabulig ka man. And why sang pinakanami na nga magbulig ka blang nga why ka sang ang nami bla buligan nga mga tao Action Doors. Inang natanaw blang nga hindi makabalo sa imo. Yeah. Why sila bla sang ibalo sa imo? Na mo nang nami buligan. Kaya do ka sarap sa heart. Tip ko na sa imo. Para bala sa mga para tip sa akon, kabalo na ko na yan. Kabalo ka na. Para bala sa mga regalo, nami regaluhan na hindi bla kabalo sa imo regalo. Ako kanina wala ko regalo ya sa mga damo na yung kon regalo ka pa imo ya sa damo na daan. Regaluhan mo nang hindi black balos imo. Na, mo nang nami. Kita mo ko regalo sa imo kay mabalos kaya mo. Kalay. By the way, maabot ito karon costume mo. Ako regalo ko sa imo.
Si Miles kag si Marlene na preparar sa 1.5. Liog lang. Standby sa mga balita, dugang nga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:43. Kag sa detalye, balita international, naglabot na sa 45 ka mga estado sa US, Puerto Rico, kag Washington DC ang naka-record na sa kaso sa Omicron variant. Gayon pahayag ni Dr. Anthony Fauci, ang Chief Medical Advisor to the President, nga hindi na makapalagyo pa ang US sa COVID-19. Bangod rin, nagakadapat na nga magpabakuna sa booster shots, magsuksok sa face mask at maghalong sa pagbiyahe karon nga winter holiday sa US. Base sa Centers for Disease Control and Preventions, mayara sa 27% sa mga residente ang US ang wala pa nakakuha sa bisan isa ka dose ng bakuna. Sunod pa rin, nagadoble na ang kaso sa Omicron variant sa nagkalain-laing estado sa Amerika sa kada adlaw. Sa negosyo, ginpahayag sang dito telecommunity nga mayara sila karon 3 ka milyon nga subscribers kag mayara sang 2 billion pesos nga revenue. Siyam ka bulan pagkatapos ang ila commercial launch sa naligid nga bulan sang Marso. Ang telco isa ka joint venture sa tunghan ni Dennis Uy kag sang China Telecom nagpahayag nga ini sila ang nakalambot na sang masobra 500 ka mga area sa bilog nga pungsod. Si dito Chief Administrative Officer Adel Tamano nagpahayag nga ang ikatatlo nga major telco sa pungsod ang nag-layout man sang masobra 22,000 ka kilometro sang fiber optic cables kag nagpatindog na sang masobra 4,100 ka towers. Suno sa iyang mga towers mas masobra na agud magserbisyo sa masobra 5 milyon sa subscribers sang dito sa bilog nga pungsod. Sa foreign currency exchange rate ay US dollar 49 pesos kag 82 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 66 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 38 centimos. Sa ato naman nga balita, entertainment, nanguna Sunday Adele kag Ed Sheeran sa mga nominado sa 2022 Brit Awards. Ini matapos mayara sa tag-apat ka nominasyon ang nasambit ng mga singers. Nakuha ni Adele ang nominasyon nga Best Album, Best Artist kag Best Song para sa Easy on Me. Magluwas sa duha nakuha man sa apat ka nominations ang rapper nga si Dave kag ang rapper nga si Dave and Little Sims. Nakaligad nga bulan, ginanunsyo sa organizers nga ilan nakakason ang male and female categories nga ginapakilala naman kung ginpakilala naman ang gender-neutral awards para sa mga local and international artists. Paindis-indis naman sa international artist category, Sanday Doja Cat, Olivia Rodrigo, Billie Eilish, kag Lil Nas X nga mayara sang tagduha ka nominasyon bato kay Taylor Swift. Pati gayon na nasambit nga award night sa Pebrero 8, 2022 sa London. Sa aton man balita sa patag sa sports, naghilisugot na ang liderato sa NBA kag ang National Basketball Players Association sa mga pagsulundan nga dugangan pang pagkuha sa mga players bilang reinforcement para sa mga team nga naigo sa COVID-19 outbreak. Ang tikang sang liga ang bangon naman sa nadugangan pa ang mga kanselado nga hambang bangod sa nagadamo nga mga players ngayon paidalom sa quarantine ay iba naman ginigo sang coronavirus. Ang bago nga pagsulundan ang epektibo tugtub Enero sa masunod nga tuig. Kalakip sa kasugtan kung ang isa ka team may 5 ka players nga nagpositibo sa COVID-19, panugutan ang team nga magkuha sang 5 man ka mga bulos nga players. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy, kang sa ato mga action. Happy Tuesday and good morning everyone! Yes, good morning! Kag sakay Ana Sinoro dira maing aga. Yes, sa La Carlota City. Dugay sa Kalusoto kay ti kuan man mo brown out man kag ha? Gani man. Sa una, kung magbagyo sa una, ang ginapangita sang presidente, asang mga pumuluyo, ang presidente niya din ang presidente ta. Oh, di na. Di ng mayor ta, di ng atong gobernador, di ng atong. Subong ilay nang ginapangita. Ano na? Internet na. Nadala na nagali sa mga basic needs ng action boy sa isa ka tawo. Di ba nagapa-triangle na? Already food and clothing. Shelter. Ano pa ginagani? Mga Shelter. Ano na? Adriya sa dalong isugpon niya internet. Amo na
yung ginapag- Kaya kung subong pila nakadlaw, ko yung wifi sa balay. Ay, ko mo yung wifi. Oo, kaya kung ano Ayan. kadasig sang PLDT sa ilang pag-utod kung hindi ka makabayad, madelay ka lang one day, amo man sila kahinay, magbalik. Magbalik sa imo connection. Imo connection. Oh, labay mo naton may gripo na to diya sa kilid yo. Oh, hindi na niya tulo lang yang tulo lang ya. Do gripo na niya. Dugay mabaha ta din nga wala sang bagyo ha. No. Basta Migo ko da Jan Laschiere, good morning dira sa imo, Jan. Rochelle Fulencio Susana, kag Jan Acosta, taga sa Purok Paho sa Barangay Dulao. Ma'am Elizabeth Malaca Gamala, good morning and Merry Christmas. Yes. Good morning, Mandra, sa my Bebs Mango Stand sa Valladolid. Miss Sakay, Chino Sugo. kumusta? Way man maano ilang mango stand? Wala mang guro. Gura. Okay, malang guro sila ya. Sige. Si Rochelia, natumbang akasyeda, blang nasa baligya, blang? Oo. Sa dalom? Oho. Ti init-init. Init subong. Ba't sila Ay plastar mo? na. Amo matataning ka pahandong sa iyo na area. gani. Pwede sige lang. Sige lang, dali lang yung mga aksyon ha. May ara kita nga sa Pamaskwa. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas. Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Okay, good morning naliwat mga ka-aksyon. Kagyari nga atong sining possible winner. Actually, Action Doors, ang aton nga nagabutan kay ina, taga-ilog ni siya. Taga-ilog ni siya. Pero pagtawag naton ang sabat ang iyang utod. Nga waya sa ilog. Kay subong sa ilog, hindi takakontak didto mo, no? So, ang utod lang ang nakontak naton, hintinguan gid naton nga makontak ini. Kag amo ni sa anay ang gisingin alawtan lang ini kay tungod na batya kita naton ang sitwasyon dito sa ilog mo, no? We understand the situation, no? Ang aton winners din kung tani gid si Rosa Gilaberti Lenny Godines. Oh, nano ni man no do. Gani man. So ang aron ang sa aton linya subong I think hello, good morning. Hello. Why pa sa action hands? Nautod. Ay, fuck. Nakill. Nakill ang line. Ang linya. Sige, wala tulaton ta lang kay Dali na. Kay na-contact naton actually ang utod sini but na-contact naton earlier. Galing kayong problema. Signal gani Action Doors mo ng problema. Bisan kita. Abi mo. Kabalo ka, Action Boy. Makontak mo ka subong. Dugay-dugay, hindi naman. Gani nagadula-dula ang signal. Tingala ko bala kahapon na nagligad nga daw. Sige ko kontak sa imo. Ito bala ako na costume bala. Napangita ako. Hindi ta ka makontak. Like yung patyan ako. Kay gali. Namalaan ko gali. Kaya hindi ta ka makontak because you're busy with your maleficent nga costume. Sana all. Ako ba na nanawag si mo? Oo. Siling ko, ginatinguan ko. Nga mapagwa ng imo nga panther. Imo Black Panther. Daw na lang ko ito gani si mo. Kaya gasiling ka bala nga daw mangaway na ko di gani. Kaya gusto ko nga i-release na gid nila. Hindi gali kay burnout sa ila. Hindi nila ma-antawag sila gani. Ma-record. Kasi yawan sila guro sang pangitas to. Oo, isa kasama. Bilang parcel nga gaabot. Karon maabot na to. Hindi na mag-worry. Bala. Kaya ara na to karon. Ara na karon? Ara na nga karon. ako ng costume. Pwede mo na siya suksukon, boss. Hindi na balangin padaanan ko na to si Miles kag si Marniling ko sa mga Wednesday or Thursday. Basi makibot ka mo naka Black Panther ko di ha. So preparan yung 1.5 ko da. Na, kay for sure nga pasok ka sa top 10. Sige, stand by. Hello. Hello. Hello? Yes, hello. Good morning. Oo, mayong aga. Mayang aga, ma'am. Si sino ganine? Utod niya ni Rosa Hilaberte. Aha, gani. Si Helen, no? Helen Hilaberte. Oo, Helen, ma'am. Oo, sir. Kaya hindi sila makontak sa ilog, ay, no? Hindi, sir. Kay wala ito signal. Subong, sir. Dako ang damage to sa amon sa ilog. Di ka mo dampi sa ilog dito, ma'am?
Sa Barangay 2, Ilaya, Ilo. Sa Ilaya, okay. Sige, anyway, si Rosa, amon isang aton nga winner sa aton nga sa Pamaskwa. Sige, gin-allow na lang namon ini kay tininjin na nato na sitwasyon dito sa Kwan, no? Sa Ilog, no? Diri guro istorya lang karon sa imo siguro ang aton diri nga Kwan, no, sa ang aton nga IT di. Para nga matagaan garo sang amo na lang ning padalaan naton JM. Siya talang padala kay Budlay man tato sa Ilog. Sa imo na lang ikaw nang bahala, ma'am, sa kay Kwan, sa kay Rosa, ano? Oo, magulang ko. Gani magulang mo. Sa imo na lang namon ipadala ang iyang daog, para nga hindi mabudlayan kita, ha? Oo, madamo. Nga salamat ako na nga bulig. Gani man, okay, bago ka subo man to sa sitwasyon. Anyway, sige lang, maka-recover kita sina, ha? So Ma'am Helen, salamat man, ha. Keep safe lang, salamat gid makontak naman sa imo da nga amon diri nga kuno nga admin, ha. Oo, sige sir. Sige, Ma'am Helen, salamat. Good morning. Sige. Sa Pamaskwa sa ARB. Ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Sige, amo na siya. So, allow ta na to aksyon dora lagay ni Chinta na sitwasyon, ano? Sige. Congratulations lang, Yes. Kabay pa maka-recover kita niya, no? Sige. Maka-recover gini for sure, Action Boy. Amo kita mo ginabi siyang katawag kita, dumautod-utod ba siya, no? Siya nako, may mga dutay lang ko nga mo niyo, hindi na ako makontak. Pero kapon ko sa action din, sige panawag sa akon, hindi sa kakontak. Gani mo. So, amo to nga wayagi ka na contact. Alay ko. Gali kayo. Si wa siya load. Simula siya load bala iyaya ko pa si Mangda niya. Sige, Sige. So, di kita rin sa ato niya tips, anay. Nga gawin ta na. Kay Edwin Pantaras, good morning, anay. Sige, go, Tito ni Action Eden, si Tito Edwin. So, sa atong balita, special Action Boy, especially subong, may mga 13th month, 14th month bonuses. So, damo nga nagpa-reband. Amo giniyaan nga Action Boy man. Damo nagpa-reband. Oo. Okay ginabala kay Ako self-care galing na sa isang babae. Ako galing may 13th month, may 14th month gani, wala ko na kalugom sa buko. Wala ka kalugom sa buko. Tungkol sa kabisi mo na sa kabisi, So, ikaw yan, hindi na yan, abok mo yan, natural na yan, hindi na yan rebanded. Yes, Beshi. Ano natabo? Ay, dahil lang. Kasi si Marnie ka-message ako. Yes, Besh, ari ko de. Ay, ambot kong kapamati siya. Anyway, so, man Action Boy, kaya syempre, kadamo sang... ano bala sang... Si Tito mo, Awin Torres, galing ka good morning, oh. Ay, damo sa akong tito. Kalipat ko sa mga tito. Good morning sa tanan ko mga tito. Galing nga pamati. Awin Torres, dala sa Inubaan. Okay man sa siguro, ano? Okay man naman siguro. So, our Action Boy, for sure, ginahambal, man isang mga nag-rebandya sa inyo, Nga, kung ano ang mga tips da ngayon mo. Pero basi bla mayara, bla iba na Action Boy, nga tamaan bla sa kasakoon sang mga nag-reband, bla sa ila, kaya damo pagapila. Hindi ka naman balance ang dapat mga hindi himuon or himuon sa mga buhok. Basi bala kung taman kasako, da kay hindi ka kabalo, limo nga kasunog ning akon. Hindi bla. Ano nga dugo matamat ko kalbo, Kalakay sa matamat kalbo. Hindi bla maya mo na. May tendency lang nga muna, katilaw ko na sa nakikilala ko sa una, lain nga solusyon ang inbutang sa buhok, Kasi sunrock so nabutang. May lang kayo na ingagaw, ikaw may ingagaw, kalbugin siya, hindi siya rebanded. Sir Hans, may message ko na si Marnie. Nag-chat siya ko na si mo. Diba? Dili na yung number. So, ang una Action Boy, dapat, actually, ginambal mo isang iban. Depende na sa bulong or chemical yung gamit sa buhok mo. Meron iba niya nga 1 day lang pwede ka nakaligo. Pero meron man iba na Action Boy nga 72 hours good or 3 days. Antes ka paligo. So, mangkoton mo, anay ginang imo. Bisan ano kasako, mangkoton mo gidya dapat. Saan ako pwede ka paligo ni man? Ano ko pwede ka paligo ni? Kaya basi, balaya nga bus pwede naman gali or basi 5 days pag ganyan imo yan grabe nagya kakulang. Lain na kung sabton niya kung saan ako balik ng tubig sinyo. Ay kala, Di ba? Sarap ba ka to kaging na nagkukundo mo ay kalain-lain. Ay tuod ba lang iban na problema bisa sa paligo na nila. Gani wala tubig. So mo ginaka importante. Dito sa mga south nato nga portion, tong problema to tubig. Oo. So papili ang Action Boy wala tubig or wala kuryente. Kaya kung wala kuryente, wala man tubig. Hindi man, meron man iba niya may tubig. Bubon, bumba.
Hindi man. Kay samon tayo sa apartment sang wala kuryente, may tubig man lang niya. Okay man ang Hindi ka makakuha ng tubig nyo kay kurente. kay may ano siya, may nakastock na siya. Kay may ara ka mo yung tangke. Oo, Oo. tangke Pero na maubos tira. na siya. Gani, pero huwag mo na ubos. So Okay, far. maubos. Kaya kung makapaligo, mayo mo. Ala, action boy. Hindi naman na pag i-reveal. Balay, pasipos lang bala na. Dapat, yaga apinay tadi. Wala tadi action boy, nagadagdagana. Oo, correct. Oo. Ay, sasala. Sala Sorry. ka lang. So, next action boy, likawan ang pagpungos sa imong buhok. Or bisan Pungos. pag amulo ni kay sa imong talinga, kay do very sensitive na kuno imong buhok. Sang bag o riban? Sa mga bag o riban. Makulong pag inaya. Kay okay. ga work pa ang chemical. Anong purpose ng riban? Para mag-straight ang buhok? Mag-straight ang buhok mo. Okay. Oo. Why ko nabikin sindi mo? Kaya ka magapariban. So, manalikaw ng pagpungos or pag bisan sabit lang di sa imong talinga, kay bisan ang hairpins lang. So, struggle is real. Kaya riban ka mo, gina siya tapos riban straight gina kayo Straight diyo. din, So, na. So, and next Si Aksyon Eden, ako din nakapariban na siya. One time, kung ano to ganito, may bonus ang nabaton. Yung pariban siya. Bongga. Kita ko sa tsura yan. Kaya kita ka na sa Britain Got Talent pala na mo sa America's Got Talent. Ito lang yan, gado kakululbaan siya blang gado Sa dako? nagakatabon ding buke blang ka horror siya ko. Ando mo to sa mo to kay Sunidi no. Kalai. Hindi magid guro. Hindi man gura. Wala to di. Ang ayan wala gani dagdaganay. Oo. Ang ayan sa Aksyon Eden yung pariban. Bisan di gani mariban sa Aksyon Eden. Oh, syempre. Taho. Sa Aksyon Eden bisan way kapaligo, do kapaligo lang yan mo. Yes. Amo na siya ka-fresh. Kadomdom kapag bagyo. Oo. Oo, perting to yang lumbayag sa field. Oo. Hindi mo yung balan kung isa kapaligo mo. Kasi siya Daka fresh lang yapon siya bla. fresh from the farm. Ang ginawa mo ng daso mo, ano yata. Pag Christmas party sa ako, hindi mo imo, ito kalago mo. Kalay. Sige. So, last action boy, hindi yan magpa-color sang buhok ha. Kaya gina-advise ko man na sa imong, hindi gina magpa-color sang buhok. Kung bagong riban. Kaya syempre, puno para sang chemical ang buhok mo. Basta mag-ilinaway, sila magsiripaanay da sila na. Kaga, matikibot ka doon. Hindi mo ka nagpariban. Ako doon kakakalbo. Ano ka kaunot. So, hindi gina siya recommended ang magpa-color. Kaya basta wala ka tuging koloran sa parlor, kagin pa reband, anan mas ang buhok mo, pag basta nyo balay koloran ko ni balanan. Hindi na siya pwede. Sige. Okay? Ay, by the way, gili sa aton, balangin ang nagapang-load bala. Ha. Ang nagapang-load, may advice kita sa inyo. Be careful sa pag-load ninyo, ha? Nga man. Ang bal ni Tito, ni si Papa Edwin Bantaras, bala ni Aksyon Eden. Kaya kisa, bili mo ini, why ma-send? Sige ka lang send. Masibla magdululubling. Oo. Basta mag-triple na Kay balangin mo. delayed dance kisa ang responsible action boys ang Oo, basibla sige ka lang. So, halong-halungan, yung pang-load ka mo. Kaya imbis nga makakanansya mo, basi magklapirde pa ka mo. Magkala. Kaya isa ga triple mo. Oo, ga triple mo isa ang imo nga pag-send. Yes. Kung ako guro, first mo nga pag-send kag hindi pa mag-send hindi na, unta lang anay. Di ba la? May raman nga wala ga appear nga naludan na pero kinanglan mo siya i-balance inquire bala action boy. Kaya ara malang gali. Paara na siya gali. Sige. Well, anyway, sa aton dira nga mga ka-action live, especially sa Southern Negros, kuan lang anang be positive lang nga maka-recover kita sinitanan na. Ang aton gobyerno nagahimo man sang tanan para nga mabuligan kamo maka-recover sa panagyan ninyo. Tungod sa bagyo Odette, pertigling bagyo Odette, no? Yes. West Days makulod wala ta kakuan pero dito sa ibang lugar sa probinsya grabe. Kag sa Oriental pag action boy. Ni ko grabe man si Odette sa bisan sa pelikula grabe na si Odette mo. Si Odette kan na bla? Ang nakilala ko lang yung Odette yara sa Rafi Tulfo. Sino siya? Basta si Odette. Si Odette kan, artista na siya, do taga Bacolod ganina. Kontrabida na sa permiya papel. So mga ka-EFC ha, kita na kita karon. Yeah, see you. Hours later. to go na lang. 4 hours to go. Yeah, super countdown. Countdown. So inyo ipapatiya na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Mangin ko po ninyo karon si Aksyon Art Tayhopon ha. Si Aksyon Brian ato dito sa Kwan, sa South. Yes, Inobaan. si Palay. Inobaan. Ang inyo diri nga news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.
Life Extension, Vital. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,